Kan sa news centers ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, lalaki nga may 67 counts ang qualified theft arestado. Pulo ka mga anti-personal mines kag mga bala sa nabukid nga bahin sang himamailan na recover sang militar. Sa balita nasyonal, anti-strike news bill akong anti-fake news bill ginfile ni Senator Estrada. Duha ka persons deprived of liberty sa Laguna patay bangod sa diarrhea. Maayong aga Bacolod, mga aga malugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Inten Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash. Good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Eden. Yes, good morning, Action Boy. Kagsita na natin yung mga ka-action. Yes, kagkaroon nga adlaw is September 23, 93 days na lang before Christmas, kag 100 days before 2023. Ba Yes. nagpangot man sa 100 days ba? Ay, oo, no? Oo, ang before 2023. 93 kag 100. Okay, sige. Kag ay kagwapa si mo sumukoy ka na. Thank you so much. Thank you so much for Thank you the... so much. Sabi ko hindi mo di parahan. Galing na ulat ko. Thank you so much for appreciation. For the appreciative. You're so appreciativist. Budlay ba? Ginano ko lang action ba? Actually, nalipat ko sa akong face mask. So, kung tito ka, budlay mo maglagan ko to. May lang ready. May lang lipstick ready ko. Kaya hindi. Tarang mo, hambal. Okay do, ano mo. Ay gali no, nga hindi ka mo kambal kung may ka mo lipstick. Tiki do kalaway na daan sa aton. Kalaway pag ito do, kalain. Hindi mayo kung may lipstick. Pero okay lang mga ka-action. Sa 7 a.m. na lang ako face mask. Okay lang. Do, ano man ko, COVID-free man. Basta balo ka labla, ay wala ka observe sa protocol. Hindi, ano. Layo ay kami ni Action Boy, actually. Actually, mga kwagro, mga limaguro ka. Kadupati. Kita mo, kasing gitanay kami. Tikuan mo lang na actually mo ng 2 meters apart na dapat, di ba? Yes. Ti daw medyo lima man kadupa. Kung akon kamot gamiton lima. Kung iba niya nga tawot, mga James be, mga JM, mga tatlo. Kung kami ni Sir El Rey, mga 5. Sige. Morning na dira sa aton nga naga monitor sa Facebook, like, follow, and share lang kita mga ka-aksyon, ha? Sa aton nga FB Live, no? Sa mga aton dira nga mga drivers nga aga pa nagabiyahe na ay gapon ng saka, ha? Reminder lang, ha? Way pa gina-implement ang pasaka sang plete. Yes. Sa kwan pa ina sa October 3, pero dapat may ara ka nga Fair Matrix. October 3 ng adlaction boy. O kontari pa. Monday, right? Monday na siya. Monday, ang October 3. Okay. Ang September 30, ano na ako, Friday. Oo. Kaya man natandaan ko na kay birthday na sa akon nga bulldog.
Sugito ka kay Renzo. Bulldog. September 13 na siya. Ay, perfect. Pininta. Huwag ko gani ka balo kung diin tang bangkuto mo kung diin siya. Nang ano ni kanina, Balo ka mag-birthday. countdown na bala sang may countdown na ang Masker Festival. Gala? Dito na lang ako sa may NGC grounds. Picnic. Balo ka mag-birthday na sa'yo, huwag ako na gina-invite. Ginaano yan lang ka. Inform. Na-inform lang ko. Inform lang. Kaya ginapangayuan. Oo. Oo, naan. Kaya mo na yan, papel tada. Okay na ko na. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa mga balita lokal, nadakpan ang isa ka lalaki nga may kaso nga 67 counts ang qualified theft matapos ginserbe sa iya ang warrant of arrest sa crossing Sawmill, Barangay Himugaan, Baybay, siyudad sa Sagay. Mga launa 22 ang takna sa kahapon nga adlaw Huwebes. Ginkilala nadakpan kay Jacob Garcia, 24 anyos, residente man sa nasambit nga lugar. Ang operasyon ang ipatagayon sa Intelligence and Warrant Section sa Sagay Police Station sa pagpanguna ni Police Staff Sergeant Jess Arnado. Ang pagdakop sa suspect ang paagi sa warrant of arrest nga ginpapanaog ni Honorable Leonzo Ragay Bangkoro, presiding judge ng Regional Trial Court Branch 41 sa dito sa siyudad sa Dumaguete, Negros Oriental. Nagtalana naman ng korte sang 30,000 pesos nga piyansa sa kada kaso o kung masobra 2 milyones pesos nga piyansa para sa temporaryo kailwayan sang nadakpan. Sa karon preso naman ining si Garcia sa Sagay PNP. Ginpahayag ni Jacob Garcia, nagapangatubang sig 67 counts ng qualified theft nga ang kaso ang may kang tanan sa ginatrabahuan sini dito sa may Negros Oriental. Sa interview ni Aksyon Roger Gutib, ginako sa sospetsado nga may ginkuha ini sa kompanya nga iya ginatrabahuan bilang accountant. Ginpahayag ni Garcia, o kung ginpanginwala ni Garcia nga nakuha niya ang bugos nga kantidad nga 2.1 milyones pesos. Wala man sa ideya si Garcia nga 67 counts ng qualified theft ang iya ginapangatubang nga kaso. Plano sa Sagay PNP nga saylohon si Garcia sa Negros Oriental. Nga sa imo pagkabalo nga na-filean ka kaso, may ginkuha gid man ano? May ginkuha man gid, sir. Ha? May ginkuha man gid. May ginkuha ka man gid? Okay. So ano ni kwarta na no pagkabutang? Kwarta. Si Jacob Garcia ang nagapangatubang sa 67 counts ng qualified theft. Na-recover naman sa 94th Infantry Battalion sa angkapin na Jess ako napulo ka mga anti-personnel mines ka mga balas na bukid nga bahin sa Barangay Buenavista sa siyudad sa Himamaylan sa kahapon nga adlaw. Ginpahayag ni Police Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang 303rd Infantry Brigade Commander, ang mga na-recover ang inausar sa mga terorista nga CPP-NPA sa Negros Occidental. Sunod kay Pasaporte, ilan natukiban ang lugar nga makabig NPA infested matapos sa impormasyon nga ginhatag sang pumuluyo kag maanay NPA o kon miyembro sa NPA nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Sa karon gina-account pa sang militar ang mga na-recover sa amo nga lugar. Yung mga ginagamit sa terorista na grupo nga CPP-NPA dito sa Negros. Naman sing iba nga nagabuhat sini na based sa initial nga description kag mga padala sa akon nga pictures, masiling naton kamo ni mga signature nga mga mga improvised anti-personal mines kag ginahimo nila no. Ginahulat pa sa Apolinario Gatmaytan Command ang konfirmasyon gikan sa Leonardo Panaligan Command, New People's Army nga nakabase sa Central Negros kung may kamatuoran ang ipahayag ni 303rd Brigade Commander Brigadier General
Inocencio Pasaporte angot sa 16 kaanay miyembro ng NPA, nalakip na ang 3 ka high-ranking officials nga nagsungka sa syudad sang Giul nga Negros Oriental tinalikdan nga Martes. Sa pananaw ni Ka Juanito Magbanwa, kabahin ini sang programa sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program sang gobyerno nga nagapakita sa ila kadalagan sa pagsulbar sang insurhensya. Ginpahag man ni Ka JM nga may pila sila ka mga kaupod nga nagpahuway sa kahublagan apang wala nagakahulugan nga nagahuyang na ang ilang nga puwersa. Nagapati man si Ka JM nga isa lamang ini ka recycled fake surrenderers gikan sa syudad sang Gihulngan. Patay naman ang isa ka 44 anyos nga lalaki matapos maghikog sa banwa sang Pulupandan sa itong Miyerkules, September 21. Sunod ka Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Pulupandan PNP, lasais na sang aga sa nasapuan sang iya kaingod ang bangkay sang lalaki nga nagabitay sa isa ka puno sang kahoy malapit sa ilang nga balay. Ang napatay ginpahayag nga miyembro sang LGBTQ community kag isa ka negosyante. Dunga pa ni Villasario, wala sang foul play sa kamatayon, kag nabato naman sang pamilya ang natabo sa ila himata. Sa pagpangusisa sa kapulisan sa pamilya sang biktima, naibaluan nga mandugay na nga nagamuno ang biktima nga manginmatay siya mag-abot ang edad nga 45. Suno pa kay Villasario, problema pinansyal ang nagapanguna nga rason nga ginatanaw sa paghikog sang biktima. Ginaresto ang 3 ka persona matapos mabaklaan sa illegal nga droga sa Joint Drug Buy-Bust Operations ng PDEA Nokpo kag Bacolod City Police Station 4 sa Burgos Street, Barangay 19, Siyudad sa Bacolod, mga alas 5 sang hapon kahapon. Ang nagladagpa na mo sanday Dionisio Oleta, amo ni siyang drug den maintainer, 54 anyos, residente sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Ronaldin La Chica alias Tate, 27, residente sa Barangay 19, Bacolod City. Alain Lubio alias Maymay, 32 anyos, sa Barangay 22, kag lunsay ginakabing nga mga street level individual. Nakuha sa mga nagkaladagpan ang 7 ka sachets kag 2 ka bulto sa ila suspetson shabu, mga kwarta kag drug paraphernalias. Ang droga nakuha nagabugat sa 13 gramos kag nagabalor sa 88,400 pesos. Ang mga nagkaladagpan ang yara karon sa police station number 4. Samtang nagpag-example naman ang PDEA Negros Occidental sa mga opisyal sa Bacolod City Police Office, City Anti-Drug Abuse Council, DILG Bacolod, DOJPPA, kay iban pa nga mga ahensya para sa balay silangan sa Lacson Extension sa Barangay Singkang Airport. Sunod kay PDEA Negros Occidental Provincial Officer G6 Kia Iscropulo, tuyo sa pagsinapol nga diskusyonan ang mga update sa anti-illegal drugs program sa syudad, ilabi na ang Barangay Drug Clearing Program kaya ang pagbatuman sang drug-free workplace program. Ginpahag ni Escrupulo nga sa plano sa opisyal sa syudad nga gamiton ang balay silangan para maumpisahan na ang rehabilitation program sa mga drug dependents, pushers, kay iman pa nga mga drug personalities nga nakaagi preso ka nakagwa paagi sa plea bargaining agreement. Sa katapusan nga balita national, ginkumpirmar ni Police Captain Mark Joel Reclamado, hepe sa Morsha PNP, nga hilway na sa prisuhan ang 2 ka driver sa naukon sang 10-wheeler truck nga sanday Esperidon Albansis kag Larry Salanatin nga involbado sa pagkapatay sa motorcycle rider nga si Andre Diching sa Blumentritt National Highway Banwa sang Morsha Miyerkules sang hapon. Sunod kay Reklamado, mayara na sa settlement sa pamilya sang biktima kag 2 ka driver. Pahayag ni Reklamado, nagdesisyon naman ang pamilya sang biktima nga hindi na magpasaka pa sang kaso sa 2 ka driver sang truck, samtang ang 2 ka Isuzu 10-wheeler truck ang yara gyapon sa kustodiya sang Morsha PNP. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:13. Anti-fake news bill ginfile sa Senado. Samtang 2 ka mga persons deprived of liberty sa Laguna, patay, bangod sang diarrhea. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na
si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero sa aton dira nga nagamonitor sa Facebook, maayong aga ha. Good Una morning. si Ana Sinoro. Happy Friday. Happy Friday kag kay David Arevalo Jr. watching from Binalbagan. Binalbagan. Ray Flores Baryoga kag kay Erlinda May Solaco. Tamyaw happy birthday kay Little Sola Hamandre. Happy birthday to you. Little Sola Hamandre, happy birthday sa imo. Atia Kim Iriman, kag si Jean Ignacio. Ay, active bala kay Jean Ignacio. Live here at Soberano Place, Valladolid. Uy, hindi naman ang Soberano Place na. Ano na siyang Soberano Place, maman? Abi pa at hagi kami. Amo na sa Tabaw, hindi? Be, patagi kami na, Jean. Patagi kami kay basido ka namin na da. Si classmate ko, Lilian Bermudez, dira naman sa may Melbourne, Australia. Good morning. Good morning. Nagara man si Ma'am Luisa Luing Melos sa mga aga dira sa imo. Kay Sir Melchor. Yes, Melos. Sige. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Kay Titing Angels, mayong aga dira sa imo. Of course, ara man si Jerel Gadudo, mayong aga. Ma'am Homa Lomina, good morning. Ma'am Vanessa Mayo, uy, happy first fall day here, guys. A bit cold na, kagamat-amat, nahulog ang mga dahon. Kag guess what, guys? Nagbalik na akong stars. Kaya ginbulik na akon nga name nga Vanessa Mayo, siling ni Doc, haha. He says hello. Hello, Doc! Thank you so much. Yes, hello, Dr. Matt Mayo. Kamusta si Doc Matt Mayo? Doon nahidla ko sa iya nga tong pakitong kita. Ma'am Van, abi pa kang taliwat si Doc Matt sang tong pakitong kitong. Tom. Para hindi sa grupo budlayan, Miss Van, ang itudlo isa blasang atong kanta ni Jonathan Balato. Butchikik bla. Butchikik pagit Ma'am Van. Ito si Ma'am Baguro si Dong, tripan ko nila. Butchikik, ek. Oh, feeling ko para hapos ng ek lang mo, no? Patistingon, tapos si Doc Matt, i-request na siya. Doc Matt, can you please? Kag fall na to action boy, amo na yung mga, mga, hindi natin may experience ng mga... Correct. Winter, spring, summer. Spring, summer, or fall. Ato niya. All you got to do is call. Debla? And I'll be there. Yes, I'll be there. You've got a friend. Please na reaction boy. Tara sa linaha kayaw. Maraming morning dra sa imo. Dennis Nuestro. Arin na si Pres Galiwa. Dennis Richard Tibor Roma. Wag ka ipagrit da. Wag ka na pag-great dance. Kay Biraon na niya. Birnis na. Milili Oligo. Morning man. Ay, sila lang nga doon bulos-bulos. Lalain Grace Ibarra. Classmate. May agad na sa imo. Linis ang classmate mo yan. Classmate na sa high school. Sila ni grupo. Dahil Jean Buerom, ni Teresa. Sa bago na sila. Sa bago na sila. Amon isa sa mga campus beauty na mong na. Uy! Di dinner tani to sa kay kumari Jean, no? Galing kay man, Sunday man to. Do kadamo. Ay, no, do ka roro. Di Sabado pala, hindi ka na magkaon. Hindi, gani kay kadamo-damo na. Gani, do early Christmas ni Muyaw. Do lang alang ko. Ay, pati ka naman pakitaan na yung pagi niyang sunboy. Sa ulatol. Ano oras tong kay... Lunch, tapos dinner. Lunch, tapos early dinner, tapos late dinner. Late drink. Late drink. Billy Albay, morning man sa imo.
Kay Chris Vilma Treyes, watching live from East Homes, Barangay Estefania. Hello, good morning. Leda Bagyos Atanasio. Lapit na lang maskara ba? Good luck, City of Smiles. Si Tito mo, Eric Tenerife, man. Tito, good morning. Kamusta mga kwanta da? Kamusta mga kaisdaan tada? Tawag kita da. Isdaan man. Ogle. Oo, wala. Boss, ari sa kanong boss. Mabalaan ta na akong ara sa buwas, kay mabatsaga, Kung dahil ng may- presensyaya, kung maitampa sang isda. Maitampa, gid. Ang galagapok, gid mo lahat. Base sa mga negruara na sa Ate, yung tagaan mo sa idea, ti ma'am, pag-ulam mo kung nagambal, Friday na biyahe na kuya. Hindi, basi ka biyahe pala sa pabakad to, di. Ate, lang ang balik ko niyo to karon. Hindi, harap pa malang sa guro, man sa kalin. Burgos. Sa Burgos. Sa Burgos. Guy Malinoy mo, Juan Bolgalio. Morning, man. Maninoy, good morning. Kagkay Maninay Alma. Faustino Capilio Navarro Jr. Kag sa kay Leda Bagyos. Okay. Mga taga-hinigaran ko, no? Kay nanay niya, Wela, kag tatay Rudy Kamalubalo. Bagyos. Kamalubalo. Hinigaran. Our classmate mo, si Ma'am Lilian Bermudez, Spring just sprung. Sa Melbourne, getting ready for our Melbourne show. Uy! Ano sung po mga Kadto ka mo di bala. Dus piyak bangga lang. Ma'am Lilian Bermudez, kung pwede lang sa amon oras. Ay, syempre sa kwarta rin. Dasan, ma'am, mga ano lang gano'n, next week lang. Actually ba na next week lang? Magdi off mo kuro Sige. Pwede man. Sige. Inday Blaza, morning man. Sige, standby na kita sa mga balita national. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nag-file si Senador Jinggoy Estrada sang hagna nga himuon isa ka krimen ang mga nagahimo sang nagapalakta o kung nagahimo ka nagapalapta sang fake news. Sa idalong sa Senate Bill number 1296, gindefine sang senador ang fake news nga misinformation kag disinformation sang mga istorya, mga facts, news kag hindi makumpirmar kung matuod ni kag nadatuyo nga lubago ng kamaturan kag patalangon ang publiko. Sa ginpagawa nga statement, gidpahag ni Estrada, madamo na karon sa mga clickbaits, propaganda, kanaga manipular sang lehitimo nga balita sa tuyo nga magpalapta sang sala nga impormasyon. Para sa senador, mabudlay na nga mahibaluan ang aktual nga balita sang sa peke nga karon lapnago na. Tuyo sang hagda nga mamindahan ang Republic Act 10175 o kung ang Cybercrime Prevention Act of 2012 paagi sa paglakip sang definition sang fake news kag pagdugang sa fake news sa idalom sang cybercrime content-related offenses. Ginpahayag ni Pasig Representative Roman Romulo nga nagapangita sang paagi ang Kongreso para mapondohan ang programa sa Department of Education para sa mga estudyante nga may special needs matapos wala makabaton sa alokasyon sa ginadusok nga 2023 budget. Sunod kay Romulo, chair sang House Basic Education Committee, plano sang Kongreso nga magkuha sang pondo sa iban nga ahensya sang gobyerno nga napaslawan nga mag-usar sa ila pondo sa tinilikdan nga tuig. Una ginpakawlaot sang publiko ang zero allocations and special education ug SPED programs sang DepEd sa idalom sang 2023 National Expenditure Program. Una ginpatag sang DepEd nga ilang ginaduso ang 532 million SPED budget pero ini ang ginabasura sang NEP nga ginprepara sang DBM. Sunod naman sa DBM, wala nakahatag ang DepEd sa nagkakaigo ng mga dokumento para suportahan ng ilang proposal. Patay naman ang duha ka mga persons deprived of liberty sa Cabuyao City Jail sa Laguna bangod sa diarrhea.
Suno kay BJMP spokesman Xavier Solda, na kontrol na sa karon ang outbreak sa sulod sang presuhan. Sa datos ng BJMP, 63 kama PDLs ang naglain ng pamatyag bangod sa kontaminado nga tubig sa sulod sang pasilidad. May 29 kama PDLs ang nagpadahon nga nagapaydalon sa medical treatment. Bangod sini naghatag ang Kabuyaw LGU sa detention facility sang mineral water kag water dispenser para makontrol ang outbreak. May gininstalar man nga water filter sa mga gripo. Nagbando na si BJMP Chief Alan Iral sa warden nga i-monitor ang PDLs kag siguraduhon nga hindi naliwat matabo ang outbreak sang diarrhea. Ginpahayag sang PNP nga wala sa ikaalarma managapanag-iyas sang pusil matapos ang naeksperyensyahan nga glitch sa firearm registration system. Sunog Police Colonel Kenneth Lucas, Chief sang PNP Firearms and Explosives Office, Webes ang aga na kayo na sang IT expert ang natabo nga glitch. Patag ni Lucas, natabo ini sa tion sa pagsilos ng old system sa bagong nga sistema. Sa karon, gina-consolidate sang kapulisan ng tatlo ka system sa idalan sa Firearms Information Management System. Sa record sang otoridad, may 1,700 kamatawo na karehistro nga may license to own and possess firearms kag masobra 700 ka juridical entities kaangay sang security agencies. Sa bugos nga pungsod nagapakita ang datos nga 2.3 milyones ang rehistrado nga armas luthang kag may 7 milyones ka firearms nga hindi rehistrado o kana mga gun owners nga nagtaliwan na o kunti gulang na para mag-renew sa ilang nga lisensya. Gin-report naman sa PNP nga may dako nga pagnubo sa crime rate sang pungsod sa sulod sang duha ka adlaw. Sa ginpagawa nga datos sang PNP Crime Research Analysis Center, nagapakita nga nagnubo ang index crime sa crimes against persons and property halin sa 83 ka kaso pakadto sa 34 ka kaso sa September 18 kag 19. Dako man ang pagnubo sang non-index crimes kag iban pa nga krimen lakip na ang paglapas sang special laws halin sa 721 ka kaso pakadto sa 89 ka kaso sa parehos nga panahon. Sa na-record nga krimen, dako nga pagnubo ang mga naglapas sang anti-gambling law nga ginangot sang PNP sa ilagin pasangkad nga kampanya. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga nagadoble sa karon ang tikang sang PNP para mapabili na ini nga momentum kag kung mapabatyag sa publiko ang kalinong kag katawhayan. Nag-file si Senator Sherwin Gatchalian sa resolusyon nga nagapanawagan sa investigasyon sa ginaligar pagpautang kag pagbaliya sang mobile wallet accounts nga sunod sa kapulisan ginausar sa mga iligal nga aktibidad. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag ni Gatchalian dapat maghimo sa epektibo nga measures sa mga natungdan nga ahensya sa gobyerno para mauntat ang lending kung pagbaliya sa SIM cards nga may verified nga e-wallet accounts. Sunod sa senador, ginreport sa PNP Anti-Cybercrime Group nga ginausar sa mga kriminal ang mga account nga narehistro sa idalon sa lain nga ngalan para sa money laundering, identity theft kay iban pa nga illegal nga buhaton. Para kay Gatchalian, dako ang benepisyo sa e-wallet sa madamo nga tawo ilabi na sang pandemya, gani mas maayo nga maproteksyonan ang mga konsumidor. Base sa records ng senador, ginabanta may 9 milyones ka registered e-wallet accounts nationwide sa tuig 2017 kag nagsaka ini sang threefold sini nga tuig 2022. Nagpagkikita naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kaanay British Prime Minister Tony Blair kagintalakay ang pila ka isyu sa tunga sang UK kag Pilipinas. Sa Facebook post, ginpahayag ni Marcos nga ila ginistoryahan ni Blair ang optimistic peace process sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Gintalakay man ni Marcos ni Blair ang mga solusyon sa pila ka mga isyu kaangay sang food security, climate action kag trade. Si Blair ang nagserbi nga UK Prime Minister sang 1997 tubtub sang 2007 ang karon executive chairman sang non-profit organization nga Tony Blair Institute for Global Change sa New York City. Natalaran si Marcos nga makigsapol man kay US President Joe Biden sa palabuton o kunbuas nga adlaw Setyembre 24. Magauntat na ang probinsya sa Bohol sa pag-require ng COVID-19 vaccination card sa mga inbound traveler nga symptomatic base sa executive order ginpermahan ni Bohol Governor Aris Aumentado. Base sa mando ang mga inbound traveler nga may COVID-19 symptoms na nagakinahanglan nga magpresentar sa vaccination card para makasulod. Kung wala sa vax card, ginpanugyan sa mga traveler sa medical intervention kag maghatag sa personal nga impormasyon para sa contact tracing. Sunod sa gobernador, ang pagpalog sa protocol pasulod sa Bohol ang isa sa pamaagi para mapasanyog ang lokal nga ekonomiya kag panugod para sa economic recovery. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Good morning danay kay Ruel Hipilga kag kay classmate ko da Marcy Rombines Junio. Dira sa Alagad Radio, morning dira sa inyo kag sa kay kagawad dira King Rombines.
Mga ka-aksyon, inyong ibamatian na aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gabon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio.